Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:09. Aber pasiplatan tang palibot sang syudad sang Bacolod, observation report sang aton patrol karon nga kagahon Lunes nga adlaw. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action, Fred. Good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang kaagahon action, Fred, no? Pero kung maghahangla ka naman sa kalangitan, pakita man action, Fred, si Haring Bulan nga nagkahatag man kahit paano, no? Kasanag sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod. Magluwas, of course, sa mga nagasiga mangyapon nga mga sugata ang mga street lights. Ang dalan sa Lacson this time masyado ka tawhay na labayan manawan kaginan i-aksyon na nani ang mga kapulisan especially sa police station number 1 action of Red Temprano pa nga nagalibot, no, sa pila ka mga dalanon. Nakita namon kagina ang police station number 1 partikular ang ila sini nga patrol car nga nagalabay man nagalibot along dalan sa Lacson kaga sa ila sini nga area of responsibility. Ang dalan sa Gatuslao action, Fred, going ka sa Capitol Lagoon. Shadow man ka tawhay and we are passing man kaginaman sa area sa North Capitol Road. Ang mga street cleaners na temprano pa nagpanilo sa mga dalanon, especially sa may Gatuslao kag North Capitol Road para man aga pa temprano pa kung nantawon tandalan masyado gid ka tinlo. Ang rolling stores along dalan sang North Capitol Road offer Japo, no, sa pagkaon para sa iban ka mga call center agents bala natin, Fred, especially yung mga call center agents nga bukas man sa 24 oras, the same kung kagahon niya nag-aamat-amat man ni sila sa paggawa during sa ila sining break time. Dala na ang pagpangapi, iban ga kaon, while ang iban of course ga yosi. Paano para bukas kag aktibo sa gihapon, no? Samtang ga serve man sa pila ka mga pumuluyo, especially sa ila sining mga customers. Ang dalan sa Lacson kung going ka North Drive o North portion sa syudad sa Bacolod, shadow gid ka tawhay action, Fred. Only ang nakita naton diri kalabanan ining mga tricycles, no, nga mo mismo kag makabig man nga permihari sang dalanon sa syudad sa Bacolod, especially sa mga main roads naton. Kaya mo lang available kung kaisa magluwas sa mga taxi nga biyahe dulungan sa mga pasahero. Pero abiso lang nato na kay nakita kag permi nato ni Talupangdan mga tricycles kumuharis dalanon ara gid sila sa may inner lane, which is supposed to be ara sila sa may outer lane. So for action, Fred, no, mga amat naman sa pagbiyahe ang pila naton yung mga kauturan, ang mga taxi and even ang mga jeepney drivers halin sa may area sa Mandalagan going sa downtown area dulong man sa pila ka mga pasahero. So for action, Fred, no, amo ni ang pila ka mga laragway sa dalanon sa syudad sa Bacolod. With action na nani kiraw ni si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:13 na. Madmad na kamo na. Plano na kamo kung ano ang maayong palamahawon. Si Judge Nap Diamante gabugtaw na ni. Si Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos kag Babrad siya. Stoto Raul Alibugas dalong galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo. Sa pamilya Dilag sa Sumag, taga Sumag, good morning. Belmonte family sa Purok Riverside. Kay classmate ko da Efren Pumpirada, good morning. Si Marlon kag Lagrimas Reyes gabugtaw na ni. Morning sa inyo. May lang nga pag-monitor. Dira kay
Joshua Christopher Bilas, good morning. Kay Ricky Catalan ni Cabera, ara na, nagaupod na sa aton karon nga aga. Kay Candido Heldore, morning. Kapi-kapita, tambi ako lang happy fiesta sa Barangay Sumag kay Captain Rodney. Pizza di si Subong, fiesta sa Barangay Sumag. Happy fiesta. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax, Floor Wax. Philippine Standard Time, las 4:26 na. Kamusta yas COVID? Apat ka mga lugar sa Western Visayas ang wala sang bag-o nga kaso sang COVID-19. Ano ini siya? Probinsya sang Aklan, Capiz, Guimaras, kag siyudad sang Iloilo. Ang probinsya sang Iloilo ang may pinakadamo nga bag-o nga kaso, may 5 pa. Ginsundan sang probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod nga may tagduha kag isa sa probinsya sang Capiz. Isang paano isa-duha na lang mayad na ina nga balita. Kung madula na gid sa totally, amo na ginasiling nga balik na gid hindi lang kayo normal, kundi normal na gid nga pagnabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Kay Domingo Barniso, good morning. Kay Ason Sima, Renato, Rinalda, Tanan, Barniso nga pamilya sa barangay Kabagnaan, La Castillana. Kay Toto Alarcon Araneta, good morning. Naga-monitor siya sa Hinuban. Kay Maricel Isok Alon Sabi, good morning. Gaulan-ulan di sa Sinda Conchita. Gapangapit Tilma Pihida, Sean Kadungon, Emily Pediroso, Grace Sibunga, kag Hop Sabudugo, kag Aileen Artilado. Good morning na sa inyo. Dira kay Marvin C. Gabugtaw na. Si John Hidalgo sa Manapla. Si pare Erning Horilla sigurado ga-monitor na. Si Richard kag Toto Bino sa Barangay 4, good morning. Si pare Istoy Querido da abi bangon kag mag-walking. Kay Digol Lagos alias Kabayo kag Boy Libre alias Basa, ginatamyaw kamo ni Pato. Wala ko kita kay ni Pato aw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28. Mabalik ako pagkatapos ini. Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami tinagaman nga apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga Likod nga napatay bangod sang COVID-19 sa Western Visayas kahapon Mayo 15 nagapabilin 5,678 ang death toll samtang may napulo naman nga bag-o nga kaso sang COVID-19 nga nagdangat na sa 183,689 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19. May duwa man nga na-report nag-ayo sa COVID-19 kag ang total recovery nagdangat sa 176,831. Sa karon, may 1,080 ang aktibong kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:35 na. Ba isa ka bilyon para sa mga health worker naton na manami ina nga balita para sa aton mga kauturan na ini nagsakripisyo bala madamo sang mga nagkalamatay bangod sa pagsakripisyo iatubang sadtong nagalalagid ang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Puerte man to kadelikado nga panahon. Madamo sang aton mga kauturan ang mga nagtalaliwan. Pero nagbilin sila sang serbisyo sa ila sini mga kauturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:35 na kay Hasmin Roldan Rabilio. Good morning. Kay Junalin Ninyal Decrepito dira sa Ayungon. Kay Kit Macariula Lager Di Kilya, Karen Guzman, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Daw katingalahan man nga hindi madakpan. Kung ilargada gid ini sang aton sini kapulisan sa nagkalain-lain nga probinsya, sigurado madakpan ini. Sidingon kag teleskopyhon nila kung diin nga mga lugar nagapadayon kag mismo sa lugar gid sa diin ginapatigayon ining isabong nga ni. Puerte no? Makatilingala daw syabo man nga ara na sa sulod sa bilangguan, hindi pamadakpan. Diin kakita na yaman. Ang bilangguan, 4 lang kakanto na. Pero hindi pamadakpan, hindi pa mapauntat. Ano ay han? Nga pila ang rason. Kay kon hungdon gid makatilingala. Ara sa sulod sa bilangguan, hindi naton matukian kung kadesin o dira ang mga drug lord. Galing kay Pertigoro, galupad ang kwarta. Amon nang siling nga anong rason, hindi pila ang rason kung nga nagapadayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na, morning kay Chupilo Espanola Jr. Tamyaw yan nanay Seling Hastia sa Tagda Suntu sa Hinigaran. Kay Sinayang ba? Shout out ko pamilya Aguirre sa Barangay Sagang La Castellana, la Nanay Rosa kag Andoy Aguirre. Naga-monitor sa quiet. Ba, sige taga-quiet da, good na morning lang. May lang pag-monitor. Kay Ibon Boucher sang Germany, good morning man. Kay Ana Sinoro, nagaupod na sa aton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sang early warning system. Timing gini, pangapi-kapi kita, Dr. Alfred's Green Coffee, ang aton rekomendasyon nga pangapi. Alamin kung paano sumali sa ACS-CILYONE! ACS-CILYONE! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-CILYONE!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is fire prevention. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na, aber, pasudlon tang report sa puwersa sang aton kapulisan, demand kag supply sang syabo sa Bacolod, nagnubo. Maayo man nga balita, no? Pulis Balita. Detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office, nagnubo ang demand kag nagnubo man ang supply apang nagmahan ang Cebu diri sa syudad sa Bacolod. Ini ang parayag ni Police Lieutenant Juben Bugato, tagapamuno sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, sa interview sa Action Radio. Kunin ba Action Fred Patudumam, ang pinakauli nilang operation, amo ang pag-aresto santo sa mag-living partner sa Barangay Putataytay, sa din na recover nila ang kapin sa 1.1 million pesos nga bilis ang Cebu. Apisar sa maidid ka kampanya sa atong kapulisan sa Bacolod City Police Office, may mga grupo Action Fred nga wala gyapon nagkakahadlok sa pagbaligya kag paggamit sa Cebu. Rason ko nga hindi man maguntat ang ila sini operation diri sa syudad sang Bacolod. Medyo sa kay damo naman kita may mga operation nga sa aton sa mga arak tarik yun. Para iba niya yung nagpigiya at ibang mga station na lubog-lubog man aware na sila sa mga product tungkol sa mga operation na to. So nag-reduce sir ang demand, what about ang supply sir? Same sir, ang supply na lubog man kay sunod-sunod man ang atong mga operation sir. May pagsaka giman subong sir sang bilis ang Cebu. Automatic once nga mapan ang supply, mataas na sila presyo. But silingon ginalagas man nila sir ano? Yes sir, yes sir. Sir, sa mga nagapadayon engage sa illegal drugs diri sa Bacolod, anong imo liwat nga panawagan sa ila? Yes sir, no. Pero may mga kanila remind it nga ang illegal drugs wala gid na maayo nga matangtan sige unta nga po nga bisyo na. Sa mga nagagamit sir, anong warning mo sa ila? Maguntat na pangabuhi sa matarong bisan ano lang daw pangabuhian basta legal mas mayo gid na ipakaon sa pamilya kung naghalimta sir sa legal na pamaagi ka sir. Police Lieutenant Joben Magato, tagapamuno sang Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, sa interview sang Aksyon Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Amo ginang umul-umul si Presidente Rodrigo Duterte. Amo ning programa yang wala gid man mapaslawan, napahagan-hagan gid man apang wala madula. Na-underestimate ya Primero niya 3 kabulan untat niya. Wala mauntat, ginimo ya anong kabulan. Wala gyapon mauntat, himo isa ka tuig, tubtob anong katuig hasta subong. Sige gyapon ang pasulod sang Cebu. Amo ni nga daw pagot-pagot gid si Presidente Rodrigo Duterte. Yan, tes kumanaog namit ipatay 3 o 5 pagid ka drug lord na ugot-ugot gid mo sa illegal nga droga. Sana siling ko na wala gid man mapaslawan ang programa, napahagan-hagan, pero wala matap na. Ambot silingon, sige gihapon. Kaya ginapangabuhi na ini mo. Bisan sa barangay subong, may gabaligya na sasi-sasi lang para kilo-kilo nga bugas kuno. Ginimo na nila palangitanaan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kay Rochelle Matandak, good morning. Ba si Jinky Di Alagdon, ara siya. Morning kuno kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Vanessa Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Mikey Montilla, Cirila Samar Aguilion, kag pamilyaya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Nagpadala 50 ka stars. Good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Morning si Ana Sinuro sa tanan kuno nga kaaksyon kay Ma'am Nuna Manager sang
Aksyon Radio. Kay Toto Asis, good morning. May lang nga pagmonitora. Sige. Kay Warlito Nisha, good morning man. Sa Barangay Talok kag Barangay Magbalyo. Kay Manjo Arniho, morning. Liyog tamyaw kay Rodolfo Escoltor, Bukol Umanya, Sangpakol, Bago City. Sige. Kay John Serna, mayong agalang morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, Ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta Small Town Lottery first draw for 18. Una nga bula, resulta 4 kag 18. Second draw 1938. Ikadua nga bula resulta 19 kag 38. Third draw 27-13. Ikatatlo nga bula resulta 27 kag 13. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 649 kita. Jackpot 15,840,000. Ang jackpot 15,840,000. Kombinasyon in any order 7, 47, 28, 37, 18, 23. Resulta sang 649 7, 47, 28, 37, 18 kag 23. Sa ilo kita 658 ang jackpot, 81,871,351 jackpot. Sa 658 81,871,351. Kombinasyon in any order 40, 52, 25, 44, 28, 50. Kombinasyon sang 658 40, 52, 25, 44, 28 kag 50. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06 na. Sige, morning man. Dira kay Imbong Jucampo. Ara siya. Si Merlinda Badira, si Utay Benedicto Tamyaw kay Ares Agda, Kagawad Ramon Sungaw, Muisco, Nonoy Bacuado, kag Bibi Adriana, nagamonitor sa Barangay San Jose, si Palay City. Sige. Kay Silis John Dexter, good morning man. Kay Angela Gayondato Castillo, morning. Tamyaw ko bata ko sa Berot, Libanon, Maricon Castillo, Gloria Romero, kag taga Banga Totong 1, Barangay Pilisa. Kay Utay Benedicto Tamyaw kay Norbing Hinubata, upod ang stop sang Hinubata Tailoring sa Plaza Mart, naga-monitor man si Elvira Hilugo, good morning. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Sumuman kay Idilaos kag Nanay Sabil sa Victorias. Nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Morning sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. May ipamangkot lang ako sa inyo. May Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones.
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Lain-lain nga pungsod ang nagdayaw kay Bongbong. Amerika, China, Russia, pati si Putin, kag iban pagid nga mga kapungsuran. Congrats ko no kay Bongbong Marcos. Pwerte nga bansiya sa pagkadako-dako. Kay John Alvarez Lumayaw, naga-monitor man sa Aksyon Radio Transmitter. Si Huma Lumina, good morning man. Kay Pangga Rehinio, good morning. Live watching from Binalbagan. Kay Dante Makilan, pag-greet happy birthday kay Mike Talidong. Kay Mark Talidong, happy birthday gid karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung ano man. Alamin kung paano sumali sa... ACS Milyones. ACS Milyones. Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dora Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kami Nga House Speaker sa 19th Congress. Daw laban-laban ano? Magamuli nga wala kagtuo ang endorsement kay Romualdez daw palaban-laban. Minaluso man sa ni anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Kung sabagay, pakaisama ni siya ni Bongbong Marcos. Malapit-lapit malapit-lapit sa tigi ang masunod nga House Speaker sa 19th Congress. Kay Cathy Bear, good morning. Kay Bing Bagatila, ara siya. Ba si Elizabeth Gamala, morning. Listener ko no, sang Malaka Gamala Brillantes, Pabilio Caglipura Family, sang Purok Santa Ana, Barangay 31. Elizabeth, good morning. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, ara man siya, nagaupod sa aton karon nga kaagawon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Aber, pasudlon tang report sa City Hall. Ang napilian nga konsihal nga si Flor, ginaabi-abi ko no, ang gender balance sa masunod nga konsiho sang Bacolod. Detalye sinupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale.
Good morning, Action Fred. Ginapaabot nga mangin gender balance ang masunod nga konseho sang sangguniang panglungsod. Ini matapos nga 7 ka malalaki nga konsehal kag 7 ka mga babae nga konsehal ang magabug-os sang masunod nga council. Ini matapos, Action Fred, nga 5 ka babae nagdaog sa pagkakonsehal, nagligad gamayon 9 nga eleksyon nga ginalakipan na ni Councilor Cindy Rojas ang Simple Distrito, Salya Flor kag Pausi. Sila, Action Fred, ang pag-aukdan sa 2 ka mga babae nga ex-official members nga Sunday Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales kag SK Federation President Ayesha Joy Villaflor. Ginpahayag ni Gender Advocate kag Councilor-elect Celia Flor nga madugay na sila ginaduso ang 50-50 composition sa mga babae kag lalaki sa lokal o kon national man nga panggobyerno. Pero ginklaro ni Flor, Action Fred, hindi lamang para sa mga babae ang mga programa nga pagkatutukan sang konseho, kundi para man sa tanan nga pumuluyo sang syudad sa Bacolod. Para sa ako, no, being a gender advocate namin ganyan siya because even before, when we started our program on women in politics, we've been calling on even a 50-50 gender balance in local and national legislative councils. No? So, para sa ako, namin siya. Nabatian ang tingog ni Bacolod Councilor-elect Celia Flor. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Mahulat kita sa masunod nga administrasyon. Alin sa presidente, dulhog paidalom. Tantawon ta, kung anano naman ang ila sini iplastar, labi na gid ang presidente nga si Bongbong Marcos, ano mga agenda niya para sa iya kandidatura sa pagpungko presidente sa sulod sang 6 katuig. Kay Dodge Dalida Morning kuno kay Sinica Mahilom. Kay Christine Miñez Villalobos, gamonitor kami sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Dira sa Don Salvador, Benedicto, kag sa pila naton ka mga utod nga nagamonitor sa Banwa sa Murcia, good morning, gid. Mabalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar
sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Mang continuous range ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Spolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni alamin kung paano sumali sa Presidente sang Senado. Kitao naman ang pila ka mga personalidad nga daw gahando man nga mangin Senate President. Ang paghandom niya duna nas tao. Ti kung sino mapilian, subong ginasiding nila niya si Bilyar, posible man, si Gatchalian, posible man. Base kung may magtuhaw pagid nga iban nga mga ngalan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 kay George Madrid mayong aga ko mabugnaw nga aga ga monitor sa Cadiz. Si Mario Olvido Aquisa ara man siya tamiyaw ya si Inga Matias kag ima sa Hacienda Lugway. Si Melvin Piñapel ara man kayo si Mungkal Torilla watching live sa Binalbagan. Kay Payunggayong Rinan, good morning. Kay Marilo Trabilla Catinoy, pukaw ya si Kayla kag si Ara kuno. Si Nulinda Auditor Lapos Aguirre, good morning, kamusta? Bago lang ko kamonitor ba? Mayugid signal sa Dumaguete. Ari kami kapamati sa programo
sa Port Royal Water Park Resorts. Okay, good morning sa inyo na. May lang nga paglagaw-lagaw. Okay. Nulinda Auditor Lapos Aguirre, happy anniversary ko no. Sige. Morning. Pasudlon tanay ang report sa probinsya. Mayor Saiko nga nawagan suportahan ang bago nga administrasyon sa Kabangkalan. Mayo man. Balita Kapitolyo. Detalyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Ginbato na ni Kabangkalan City Mayor Pedro Zayco ang naging resulta sa eleksyon sa suransang Kabangkalan Negros Occidental. Sa mensahe ngagin sa publiko sang alkalde, yagin siling yagin na respeto ang desisyon sa mga botante sa syudad nga sa diin resulta sang iya sa nga pagkapiyerde. Sa mensahe ni Zayco, yagin pasalamatan ang mga pamuluyo sa Kabangkalan nga naghatag sa suporta sa iya sa nga administrasyon kag naghatag man sa higayon para siya makaserbisyo sa sunod sang pila ka tuig. Ginpanawagan niya sa mga Kabangkalanon nga suportahan ang bag-o nga administrasyon para nga ang pagtinad, pagsanyog sa syudad ang mga padayon. Nabaluan nga sandig sa resulta sa eleksyon, si Zayco ang naluto sa kasumpong sudi nga si Benji Miranda. Si Zayco ang mayara sa nga boto nga 36,661, samtang si Miranda ang may boto naman nga 36,889. Ang pamilya Zayco isa lamang sa ginakabig political family diri sa Negros Occidental, partikular sa sur sang probinsya. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Stila Pahilanga Cesar, good morning. Kay Jezebel Urukay. Jezebel Urukay, morning. Tamyaw Pamilya Castro og Urukay Gamonitor diri sa sitio Napaturan, Barangay Kudkod. Subuman kay Rina Bisiti Makiling. Good morning, Tamyaw ya nanay, pinalangga advance happy birthday nanay gamay sa Barangay Isyo, sitio Hunub-Hunub, Banwasang Kawayan. Mabalik ako pagkatapos ini. Aragay! Kasakit ang tiyan ko. Hindi ako Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod ang isang aton kapulisan. Balita sa pato. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Brad Priso sa Police Station number 10 in tatlo ka mga persona matapos na aktuhan nga nagapatigayon sa nga illegal nga pabulang kahapon sa Purok Pukatod, Tutong 1, Barangay Felisa sa siyudad sa Bacolod. Ang mga naaresto amo Sandaya Manuel Arrogancia, 66 anyos, kag ining si George Panagiton, 35 anyos, subong ini si Paquito de Asis, 60 anyos, tanan nagapuyo sa
Felisa sa amo man nga syudad. Sunod rin kaya Police Major Richard Fajarito samtang nag-roving ang mga kapulisan. So kaya naaktuhan gid sa mga police action friend ang grupo ni Arrogancia nga akto ga patigayon sang illegal nga pabulang din na recover man sa ila ining mga manok na fighting cock ang bulang kang ang kwarta nga balor 420 pesos inapatihan amo ni ang pusta sang illegal nga panahor. Ang mga na-arresto action na Fred ang nahulog karon sa custodial facility sa police station number 10 kag natalaan naman karon nga daw nga igapasaka ining kaso violation sa PD 449 o kun illegal fighting law. Samtang sa station number 4 ginabulong man sa regional hospital ining angka sa isa ka motorsiklo matapos nga na-aksidente o kung aksidente nga nagbunggol man sa isa ka Yamaha Mio nga motor man sa Galo, Lopez Haina, barangay 27 sa siyudad sa Bacolod. Ang nakaangkon sa pilas ni ang angkas nga si Jory Demenzo, 32 anyos, residente sa barangay Alicante sa banwa sa EB Magalona. Now, sa initial din nga pagpangusisa ni Corporal Arion Priono, kaangkas ining sinimenso sa may sa rusing nga motorsiklo nga ginamaneho man sang iya sini nga pagkaisa nga si Jory Montalvo. Actually, halin ni sila sa Sur going kontani sa north nga direksyon bypassing sa area sang Lopez Haina. Aksidente ini nga nagbunggo sa pangulihi bala action brand nga bahin sang motorsiklo nga ginamaneho man ni Jade Anton Greenan nga halin man sila sa west going east nga direksyon. Amo ni aksyon na Fred ang balita gikan sa patrol ini si aksyon Alvin Graba una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48. Ang bulang te bisan diin lang bisan illegal. Tamo ang isabong kun igin pauntat asos puerte. Ang sa iban nga lugar puerte gyapon ang pilostahanay gapulo panago lang. Pero ang problema nga ang mapustahan ang isabong nga di madakpan. Kagwa sa telebisyon, imposible nga hindi madakpan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:49 na. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Sa pamilya Barbas sa Cag Gonzales sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre, good morning. Damo-damo nga heart ba? Kay Sheila Blanca, pa-shout out kay M. Dairo. Sige, tamyaw ko lang, boss. Happy birthday kay Mr. Glenn Bertz Ong. Alin kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre. Morning mana sa mga membro sang Shuttle-based boys, kay Monsing Syukon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, si Mark Chua, wala to si Bibitana, nagligad, si Paregisis Sindiko, si GR, at ang ligad to ya sa ato na to sa Cockers. Kay Boy Bala, kay Dot Sullivan, kay Nilson Distrito, kay Jok Torres, good morning. Kay Munit Ruhas, kay Abner Magallanes, kay Pareed Yangson, Bausi Maral, si Pulding Hipis, Araman, si Larry Benitez, si Jimmy. Morning sa inyo da. Okay lang, upod-upod lang, pulo pangapi, kon hapon sa isa ka mall. Mabalik ako pagkatapos ini. Sa sininga panahon, importante man ang ikaing lawas. Agud Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. With
Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para Kalit pa si Manisa Mayo. Sumulod pa siya. Okay, good afternoon kuno dito sa ila sa Rochester, Minnesota, USA. Manisa Mayo. Sige, pa-shout out lang ko na kay sisterya sa Mbuen Water Refilling Station sa utod niya nga si Mrs. Alvarez Cagnets Mercado Herrera. Sige, ingagaw pa, bisan paano. Kay Connie Laparan, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na, standby na. Sa aton aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.